Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Humalin Lunes tubtob Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 1 minuto kag mag alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Maayong gabi world. Welcome sa Iloilo Newsline. Please like, share, and follow our Facebook page. Then don't forget to subscribe amon nga YouTube channel nga Iloilo Newsline. Kag i-turn on bell notification to be notified. Sa mga listeners kag mga viewers, sa kaumahan, kadagatan, kabukiran, kag kutob malabutan sang signal sang Iloilo Newsline, kumusta na kamutanan? Sa mga viewers ka listeners sa iban nga lugar, sa iban nga pungsod, diraman sa Guimaras, syudad kag probinsya sang Iloilo, kapi sa Antique, Aklan, Bacolod City kag Negros Occidental, nagapamati na kamo, nagatanaw kamo sa Iloilo Newsline. Nakapanyapo na kamo, mga palanggan naman nga dinikanan, natipon nyo na inyong mga bata, kagkay Toto Child, nakapanibin ka na da? Oo, tapos na guro Impunto alas 9, i-check nato na nga pag-asa. Any moment from now, hibalon ta ang sitwasyon sa nga panahon. Kung nakasulod na sa par ang LPA o kung low pressure area, kabangod nga may LPA sa sagwa pa lang sang par, sang gincheck tayo ni kagabi. So sa mga viewers ta nagahilay-hilay, nakapanyapo na, relax lang, relax, kay may mga mainit-init kita nga mga development sa mga follow-up naton sa mga impormasyon nga aton nasagap sa subong adlaw. Siplatan tanay samtang ginahulat-hulata ang pag-asa. Ang natabo ini sa nga riding in tandem kay may mga nagba-enkwentro mo. Nagabato ang mga police security ni Mayor Aquino. Si Dabulabudlay to, ginliwat nila. Sang ulihi, ay ginambos naman kuno si Mayor. Kag, sang hibaluan nila, nga may pulis nga napatay, naglain pagid. Misencounter na. Ang nagwa, may misencounter na nga natabo. Ti what if abi kung way to magwa, ang kag way to maigo. Ang mga sospitsado, waya bito bilin ang iyang alawas sa ginlontaran sang insidente. Hipusan na to, wala na, unsolved na naman. Kay pila na kasi man ang nagligad. Amo na mani subong ang ginatutukan man sa mga pulis. May naglapta nga mga papel nga ginpang tapik-tapik bisan din lang. Pero way mabala na kung sinong mayor ang the next kuno. Mayor the next. Way balan kung ano, next ano nga tulumbahon kung ano to. Daw mo nang ginatutukan subong sang pulis sa pag-imbestigar. Way mabalan to kung si Mayor Aquino gidman bala. Subong galibog ulo to sa mga pulis, labi na sa provincial director si Colonel 5. Kay kaina nanawag kita, tuyo ta nga magkuha sang update, ginapasa-pasa kita. Daw hindi maghalambal. Astang sa city hindi man to maghambal.
Ang sa province may kadtuan man kuno si Kernel 5. Ala, may atinan sa kuno hasta mga meeting na to. Tiway kita sa may nakuha eh. Kung anong update, ano gid ang matutuod nila nga investigation. Parte na de sa kamatayon ni Mayor Aquino. Ang nagwa nga taga PDEO galito kag mobile ang nainkwentro to. No? Hindi man marked vehicle ang ginsakyan nila. Kagway nila makilala si Mayor. Araw na. Dugay na mo da, nakilala na eh. Kung kisa napatawag amon Mayor. Kung kisa gahatag pa gani sa inyo sang mga allowances nyo. Hindi nyo kilala. Daw kabudlay man na, no Bino? Okay. Daw kabudlay man ang balon nga mo na blang nga hindi nila kilalang Mayor nga kung kisa mo man gani nagahatag sila sang allowance. Daw hindi mapatihan maginamo na. Kadi kayuhan yung inyo investigation. Kung why gali sa may nawigit to nga napatay sa enkwentro, why sang napilasan, posible unsolved naman yung kaso nga pagpatay sa kay Mayor Aquino. Plansahan nyo anay sa Mayo. Antes pagwaon ang informasyon. So ibalo naton ini karon ang dugang nga mga informasyon parte sa natabo nga una nga nagwa nga ambush sa kay Mayor Calbayog City, Mayor Aquino. 6 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nagapamati sa Iloilo Newsline. So medyo sawang ang ako na unto no postis. silang. Medyo sawabla. Silang manage pa man eh. Yara na karon sa linya ng Pag-asa, naka-standby na sa linya ta si Nonoy. Standby sa linya si Charlie Dipra. Check nato na ang Pag-asa. Yes, sir. May good evening. Yes, may kabikag bangkat sa tanan niya tagpalapit kag Filipino sang Iloilo Newsline. Ari ko na kaling lakas ng panahon karon nga adlaw Martes, Marso 9, 2021. Alas 3 kina sa hapon uli na suplatan ang low pressure area. Kinabuludan sa base sa tanan niya available data ay sa 1,015 km east southeast sang Davao City, Davao del Sur. Sa northeast sa naman nagapikto sa extreme northern Luzon. Sa karon diri sa Western Visayas, partly cloudy to cloudy skies kita sa gihapon. Expect lang natin sa mga hapon o gabi may mga isolated ng mga pagulan dala sang localized thunderstorms. Mahina tugtog makasarangan niya hangin, maghalin na minhana sidlangan, magadala naman sa makaray tugtog makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Ang tataman sa atong temperatura ng sa 26, tugtog 32 degrees centigrado. Ang adlaw naman nagtunod alas 6 kainas ang hapon, magabutlak alas 6 buwas sa aga. So gaman ni pinakauli nga lakas ng panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa sa Lidepro. Sir, ang LPA, nakasulod na sa PAR? Yes, sa parang LPA, alas 2 kina sa hapon, nakasulod na ini sa may Philippine Area of Responsibility. Apang base sa atong pagmonitor, ang nasambit ng LPA sa karon, manabumanan siya sa mag-develop into tropical depression. Oo, pero maka-experience na kita sa pag-ulan-ulan na maling karon sa gabi hasta buwas sa aga? Yes, sa karon ng mga pag-ulan na experience natin, sir, ang karon niya adlaw kung kaling kahapon mga isolated lang ang mga pag-ulan dalas sang localized thunderstorms kag hindi pa ini ang ulan nga dalas ning LPA so for mga next days o kung na mga susunod nga adlaw mga Huwebes nga adlaw paglapit ng sining LPA ma-experience nato ng mga laptop ng mga pag-ulan. There is sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Yes, sir. Sa karon na wala pa rin direktang epekto sa diri sa aton na sa Western Visayas. Madamo nga salamat sa tinion nga ginahatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Welcome sir, mayang gabi sa luwas. Mayang gabi. Iloilo Newsline Weather Update.
Batian ng Pag-asa, si Mr. Charlie Dipra. Utod sa nga mong kilala, si Gina Dipra Bautista. Mayong gabi lang da sa inyo. Mayong lang pagtanaw sa Cabalonga family, sa Ginye, sa Bautista family. Thank you so much. Kay Jutay, former kagawad, Jutay Abilia. Mayong gabi man. Basa na yung banbing ang mga mensahe. Temprano pa. From Neil Lori. Sir, good evening. Shout out sa Silaw family. Silaw. Shout out sa Silaw family. Kay to Orly Cabalfin. Kay Engineer Kinoy Aligain. Kay Gladys Aligay. Nagapang-imprinta sa mga t-shirt. Kung gusto nyo pag-imprinta, pa-imprinta lang kamo to. Mayara da sila nga pwisto sa Leon. Torde. So, mayo lang nga pagtanaw kaga pagpamati. Mayara pa? From Joy Tamayor. Joy Tamayor Labordo. Hi, Chixie and Johnny. Listening from Riyadh. Riyadh. Ay, lapit ka lang da, Joy. Sa taga Guimaras to pala, San Lorenzo nga nag-suicide to. Lapit ka lang da. Pabalo lang palihog. Grabe man kay isog tong babae ba. Sa unay ginatago naman. Kung ginpakita gidya. Hindi pwede na mapakita man nimo sa social media o kung sa iban pang mga medium. Hindi pwede na. So, mayang gabi lang dira, halong. Sa kay Toto manda Labordo, no? Bata ni Joy. Dira sa Constancia. Mayo lang pag pamati kagabay pa nga okay ka lang da. Sa aton nga mga headlines. Check nato ang mga headlines nga aton nga natipon sa subong adlaw. 89% sa mga kabaranggayan sa Buena Vista, Guimaras ginakonsiderar sa mga pulis nga drug cleared. Samtang aksidente sa mga salakyan sa probinsya sang Iloilo nagnubo sang 33%, samtang ang crime volume nagnubo man sang 34% sa subong nga tuig humalin sang Enero tubtob Marso 5 ikumparar sa nagligad nga tuig sa kapariho nga period. Sa dugang pagiging impormasyon, kaso nga direct assault apan an agents of person in authority with murder kag direct assault apan an agents of person in authority with attempted murder ang ginpasaka sang mga miyembro sang Nueva Valencia Police Station batok sa mga illegal fishers nga ginpahayag nagbunggo sa patrol boat sang bantay dagat sa Nueva Valencia, Guimaras, partikularmente sa Unisan, Giwanon, Nueva Valencia. Kag may ara man kita karon nga COVID updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. So standby sa atong mga listeners, standby. Ay check naton dugay-dugay ang kaundan sang sining nga mga ginpang headlines. Aser Epilipsia naga-travel siya pakadto sa Turkey halin sa Venezuela. So halong-halong ged classmate, good luck da. God bless. Samtang ginaplastar nato nanay ang aton sining mga interviewin. Check ta anay ang mga nagasaulog sang ilang kaadlawan. Happy birthday to you. Happy birthday da kay Joy De Leon. Happy birthday man kay Jennifer Pruebas. Happy birthday
Belated happy birthday kay Belen Tribosio. Kay Aisa Rosa Ferrer. No, belated. Kay Tata Castillo sa Pizza Jess. Kay Karam Istember sa Marso Jess. Kay Joji Francis Disilos. Ito, kay Toto Joji da. March 10 man kagali. Kay Tiray Villa, March 11. Kay Radney Ortelio sa March 13. Joselito Siusan na March 13. Kay Modista Jimeno, March 13. Kay Nuno Gatorian, March 14. Torodne, March 14. Kay Noy Cape, March 14. Kay Jipoy Juarez, March 15. Kay Merlinda Peliora, kay Ma'am, March 15. Okay? So, happy birthday! Kay Viva Bautista, March 15. Kay Jamel Takaisan Ligo, March 15. Kay Dr. Herman Ganhe, March 15 man. Kay Valerie Baat, March 16. So, day sa inyo nga tanan. Dire na kita sa pagplaster sa nga kaundan sa aton nga mga natipon nga impormasyon. Una nato na i-plaster sa inyo ang update sa mga miyembro sang Bantay Dagat nga ginbungguan tublang ila patrol boat sa Unisan, Giwanon, Nueva Valencia, Guimaras. Subong gid lamang hapon na file na ang kaso nga direct assault upon an agents of person in authority with murder. Kag direct assault upon an agents of person in authority with attempted murder. Ang direct assault with murder, amo ni blang pagpatay to kay Nelson kay Quanto Blas kay Nelson to, no? Bordon. Kag ang attempted, ang direct assault attempted murder kay Buen Cuchillo ni. No? Amo ni ang dihon no nga kaso kung gin-file nga kaso sang legal counsel nga gin-hire sang local government unit sang Nueva Valencia batok sa mga illegal fishers. Ti ang mga illegal fishers ni nga na-identify pagi sa ilang crew list nga nakuha sang mga pulis kay pagi man sa pagbulig sa mga miyembro sang Philippine Coast Guard diri nakilala ang 6 tanan ka mga suspitsado. So file kay na gin-endorse na ang complaint sa Provincial Prosecutor's Office sa probinsya sang Guimaras. Upod kaina ang sa pag-file ang mga pulis, ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard kay ginsumpahan pa nila kag ang pamilya sang mga miyembro sang Bantay Dagat. Ang papel sang LGU nagbulig sila, tubtog nga mapasaka ang kaso, nag-hire sila sang legal counsel. Kag isa diri sa mga gin-hire si Attorney Jeremy Moreno. Suno kay Attorney Jeremy Moreno,
For the meantime, amo ini ang nakam up nila nga kaso. Amo ini ang gin-file nila nga kaso. O ginatun-an pa nila ang dugang posible nga kaso kung mastablisar na ang iban pagid nga mga facts. So, dito na kay na-endorse na to ang reklamo, ang complaint. So, hulat-hulaton na lang nila kung may makitaan nga probable cause ang prosecutor's office di siyempre mapasaka ina sa korte. Yari si Attorney Jeremy Moreno ang isa sa mga nag-aakto nga legal counsel kag mangin private prosecutor. Sir, nag-file kita gina sa atong complaint dato sa mga fishermen, illegal fishermen na nag-post sa pagkapatay sa isa sa atong nagatay dagat sa Nueva Valencia kag attempted naman nga pagpatay kung tani sa isa ng kaupod niya si Mr. Claudio Pecochillo. So ang biktima rin si Mr. Nelson Bordon. Nelson Bordon. Ang nakatay yan. Anong mga kaso ang hampak ninyo kung gin-file nyo against ini sa mga illegalista? Ang gin-file namon is direct assault with murder, qualified direct assault with murder with the atong patay dagat agents of persons in authority kag qualified direct assault with attempted murder, insofar as kay Mr. Ben Cuchillo naman, kay nabuhay siya iatro, insofar kay Mr. Bordon, direct assault with murder na itong ipasaka sa Piskalya sang Guimaras. Sa Provincial Prosecutor's Office sa Guimaras. Mga pila ang mga subject persons sa Attorney Moreno? More or less, mga itong filan na members ang or crew sang sakayano sang bangka na gina-identify man sang isa sa atong biktima nga mong involved sa incident. Nadala sa kaso ang tagiya sa pambot nga by virtue of command responsibility? Wala. Ito siya kindalang itila ang atong na cases sa criminal. So, kung sino rin ang involved, siya ang filan. So, wala kita so far naging file ng case sa owner isang sakayan. Ang anom ka mga crew sa pambot nga na-identify ninyo, kilala naman ini sila tanan-tanan na Attorney Moreno? So, more or less, 6 sila, although nagamba na ito na complainant na madamo pa sila, pero TM so far sa list sang crew again na nakuha man nato ang official na crew sang sakayan na sang nagpalabot siya. Kag positively identified ini sa isa sa mga miyembro sa Bantay Dagat nga nasa Putihan man? Yes. Positively identified yun. After nga na-endorse na ninyo ang complaint sa Provincial Prosecutor's Office, ano ang masunod, Attorney Moreno? At yung mga maka-receive mo lang natin ng mga respondents ang kopya sa sultina, so they will have to file their own counter affidavit. Then kung maka-file sila, so ara na sa atong provincial prosecutor ang discussion kung anong yung decision kung he or she will find the probable cause sa atong inferno complaint. Although we are confident na mapasaka rin natin ang kaso sa korte. Ikaw ang magatindog as a private prosecutor, Attorney Moreno? Yes. Magduwa sa imo, sino pa ang iban? Si Attorney Kyle Dinopol. Si Carl Dinopol. So duha ka mo as ma-act as a private prosecutor sa sininga kaso? Yes, sir. So, the direct control and supervision na sa atong public prosecutor. So kuan gid kamo ginhingyo gid kamo sa local government unit sa Nueva Valencia pagi sa kay Mayor Dalila. Pinangayo ang tuloy ka natin mga complainants kaya nakalabot man sila sa akong opisina. So, assist man sila ni Mayor na
makikita sa amon kung napistorya ng katiyagon sa kaso. Okay, sige. So mas mayo ni attorney at isa na endorse so na ang kaso. Salamat gid pa Yes, diri so- sa Iloilo Newsline na attorney. Yes, thank you very much. Thank you. Oo. Attorney. Si Attorney Jeremy Moreno, legal counsel kag mag-aakto as a private prosecutor in coordination sa prosecutor's office. So amo ni ang ilang gina-file. Mabalaan nato ni Splakadlaw kung ninali nga sipad-sipad na to sa nga prosecutor's office ang gin-endorse na nila nga complaint. May mga mensahe kita bi nagikan sa aton nga mga Oo. nagatanaw, mga texters ta kay Harriet Consular Alvarado. Good Oo. evening. Saragani. Oo. Nagamba pagit siya, congrats nini for a successful vaccine. Nagpa-vaccine ng iyaning bata. Oo. Frontliners man mo. Kay Bani, mayo lang nga pagtanaw kapag pamati, luto na namon di ang scallop mo. Sino pa? From Maninoy Marine. Good evening sa inyong nga duha. Ni Maninay Mulse. Oo. Si Estelia, sakto? Estila. Oo, Estela. Suon mo. Oo, sakto. Estila. So nagatanaw sila. Sa kay Ma'am Roth, Tahonera Metal, kay ninang mo dito sa Texas. Oo. Mayo lang nga pagpamati. Kay Manang Sweat. Hello. Yang padang sa mga pamilya Plaga, pamilya Gumbok, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati dira sa Victoria sa Negros Occidental. Ay gingging kanto sa BED B sa WVCST. Batch 1992. Kumusta na kamutanan? Mayo man nga pagpamati ang batch sa batch 84 sa Manapla Elementary School, batch 88 sa Manapla National High School, kag batch 84 man sa Manapla National High School. Dira man sa kay Ede Moriera sa Canada, pa shout out siya kay Nemia Marquiliero sa South Korea. Thank you so much sa pagdatanaw kay Pastor Kasidsid kag sa iya sini nga mga kopdanan, mga sumulunod sa Jesus Disciple Church. Mayong gab-igid sa inyo. Mayara pa si mo. Oo. From Diamond, watching here in Manapla. Hello. Gali. Si Miles. Dira gali, no? Sa Manapla sa ninang mana. Dito sila. Oh, okay. Nagpuli ka na gali. Hello, may gabi. May gabi lang da sa inyo kay Mama Alma Barrera, Mads Mana, ay Hyber Oro sa Cavite, ay Diding Cueva sa Cavite. May lang pagtanaw sa Cabison family. Thank you so much kay Rinaldo, kay sa iyang mga kabataan da, no? Kay sa wahon niya, kumusta na kamutanan. Ay Totong Lirek, Chichi, Toto Chalt. Dira man sa Metro Manila kay Engineer Joey, no? Diaz kay Ate Mare, sa kay Andre Amre, kay Marian, kay sa kay partner yada kay Pastor Suyo, kay Ate Mars, kumusta na kamo? No? Okay lang kamo dira? Kabay pa nga okay lang kamo. Ang It's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City, nagabaligya sang puwertahan sa balay, amba kag lumber products, nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact sa 0908-1299169. 0908-1299169 o kung mag-text man o kung magtawag sa 0939-529-9320. Graphics, innovative mind,
Techniques Computer Aided Services na hamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unhan lang gid sa Molo Plaza sa tadlong sa opisina dablas ang Bureau of Fire Protection sa Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Imobi? Sa Sweetie Boko Shake, nahamtang sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Jaro, Iloilo City. Oo, Haro. Ang Sweetie Boko Shake, manamit ang timpla. Barato ang presyo, affordable sa tanan, kag sa buruso, gid, katama. Ginagaranti namon nga sa inyo nga pure gid ang boko. Kag ginubraman ni sang chemist mo. Oo. Tas ang chemist. So gusto nyo mag-inom ka mo sa Boko Shake, kadto lang ka mo da sa Kamaligaro sa Ceres Terminal. Kag bakal ka mo da, barato tama. Ang ice nga ginagamit, purified ice pa na. Oo, Ice, no? Para wala sang problema bla. Tanan-tanan nga ara sa buko, ara na da, no? Ginatimpla na da, tanan. Gusto nyo man yung magbakal sa priska ang isda, kadto ka mo sa cruising patio sa Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sa priska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag si Nijima. Kung may okasyon ka mo, pwede makapangabay ka mo sa ila nga lutuan ka mo sa manamit nga pagkaon. Kay maayo gina sila nga duha nga silang mag-asawa magluto sang mga pagkaon. No, namit na. Kag kung may mga ido ka mo da, nagahupot ka mo sa may ido, gusto nyo ipa-immunize o kung nagamasakit inyo nga kasapatan da, dalaan nyo kay Dr. Rone Galia. Rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido, kagiban pa nga kasapatan. May clinic si Doc Rone ara sa ilalang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capitol. Diya lang anay for temporary lang na nga kung nagamasakit inyo ido da o kung daw hindi magkaon, dalaan nyo to insigida kay Doc Rone Galia. Kay rehistrado na hindi ka mo daya nga magpabulong hindi nyo pagdalang inyong sapat da sa mga nagapakuno-kuno nga veterinarian. Dalaan nyo sa rehistrado, registered nga veterinarian. Kay para mangin safe, kag okay ang madangtan sang inyo nga mga ido. Okay? 32 minutos na nakaligad sa alas 9 ang iba na pagid naton nga mga ads i-starta lang karon no nga mga natipon ta ni nga mga dapat talamyawon o kung ipa-advertise naton karon naman dugay no kasa na siningta na kay engineer ka Kinoy Aligain kag kay Gladys Aligain mayong gabi igid nagapang-imprinta sila sang mga t-shirt. 33 minutos na nakaligad sa alas 9 sa kay Mama Jovita Fuego kay sa mga vendors kay Nining Sonza, Ali John Garcia, kay Solidad Gambua sa ilang pamilya, kay Umpoy, kay Boss, kumusta na? Kay Nang Tutong, no? Lipay-lipay si Nang Tutong, kaya ara na partner yan. Abay pa nga, okay lang ha? Kinanan na wala na sang bisyot nilang tadlong na. Sa mga iban pang mga vendors, sa mga utility workers, sa mga porter naton da, kag mga officials sang Valyacar Transit, kumusta na kamutanan sa mga Blue Guards sa Ceres Terminal. Thank you gid sa pagtanaw kag pagpamati. Kadtuan tang ikaduan ni nga issue naton. Parte ini sa drug clearing operation. Dito sa probinsya sang Guimaras, ilabi na sa may Buena Vista.
4 na lang ka barangay to ang wala pa drug clear. Nga ti kay mayara pa nga mga parameters nga wala pa makomply. Kag mayara pa naga-on and off nga drug personality sa nasambit nga lugar. Ang pangabay diri sang hippie sang Buena Vista paagi kay Major Jeffrey Ferrer. Kung may mo mag-operar man ang tanan, hindi lang gid barangay officials ang maghimo sang move para nga i-drug cleared ang inyong nga barangay. Ang kooperasyon sa tanan ang ginakinahanglan na da. Kay kung may ara ka mo nga nahibaluan nga naga-engage sa ginadumili nga droga, hindi nyo pagtago-tagoa, i-report nyo insigida sa inyo nga mga barangay officials o kung sa mga miyembro sang badak, Barangay Anti-Drug Abuse Council para nga mahimuan dason sa report, ma-endorse sa mga pulis o kon PDEA. Ang 4 sini ka mga barangay, ginpang plastar, ginpang lawag ni Major Ferrer. Kay gusto ya nga mabalaan man sang kadamaan, mabalaan man sa mga barangay officials ang mga pumuluyo, nga ilagali barangay may ara pa nga mga drug personality, may ara pa da nga wala pa drug rehab, kay ginaparehab ini sila para nga madeklarar mo part ina sang mga requisitos sa sang PDEA para nga makonsider ang imo nga barangay nga drug cleared. Yari si Police Major Jeffrey Ferrer, ang hippie sang Buena Vista Guimaras Police Station. Bali sa Banwasang Buena Vista, may kabilugan kitang 36 ka barangay. Pero naka-clear na kita sa 32. Bali may katumbas ini nga 89%. Apat na gid lang ka barangay ang nabilin nga wala na clear. Amo ining barangay Saldivar, barangay Rizal, Santo Rosario, kag barangay Avila. Oo. Pero ginatinguhan naton nga ma-clear man ang ini nga mga barangay. Oo. How about ang iban nga mga barangay, sir, nga wala maklear na sa subong nga matinong? Ano ang hindrances, ano ang mga problema? Oo, by the way, mabatian ka mo nga daw gastatek, angod sa cellphone kay nani nung Dani Villasis, no? Dito sa area. Kung papilit na submit, ang iba ni nga mga barangay nga nabilin pa wala maklear, may remaining target pa kita sini nga mga personalities. Oo. So, mga sir, ang target ninyo nga maklear ang tanan kay para nga mangin clear municipality na ang Buena Vista. Depende ini sa sa pagplastar sa papel. Kung nga mon papel, ipilit lang namon kag hindi man ma-aprobahan sa Regional Oversight Committee, hindi na kami japon maklear. Pero kung ma-comply namon ang requirement base sa pag-check nila, amo na yung tempo para maklear na kami. Dan, basi may pamangkot ka, Dan? Sige. Well, anyway, Major, no, sa last time to, may kita ng mga bypass, ng mga operation, no? Pwede yung mapasal di, din sininga tuwig, magpila na nabilog, yan na bypass. Hindi ko lang direct tagid matandaan, no, sa pag-assume ko, bypass mo kita, madamo mo kita sing mga accomplishment, wala man kita nagakaulihi pag-abot sa performance. Pero kung may ara kami nga mga bypass operation, well, kamugit ang pinakauna nga gatuwa man di sa among pangbalita. Kaya padayon kami nga nagpasalamat sa inyo man ulig suporta sa amon. So, ibig kita sa percentage, so kinaya mo limit lang. Pwede yung baliwas sila ka percentage at sabi mga madrapa na out of the barangay sa barangay na Major. Bali may total kita ka 89% cleared barangay diri sa Banwasang Buena Vista. 89%? Yes, sir. Sir, sa inyo pag-monitor sa buong, may arabla ka mo kita dengan mga budget target? May ara kita nga gina-monitor kag sa naton nga gina-validate ang informasyon kung ano gid bala ka agresibo ang iya involvement ini, kung ano gid ang level ang iya involvement pag-abot sa illegal nga droga. May ara, sir.
no, sa emotion nga pagkapan natin sa mga users, kasi sa Bilog Benedista, mga mga pinapagkapatintins. Para po sa percentage, hindi na naton direkta maibalaan para po sa user. Kaya ang iba naton nga remaining sini nga mga target, kung nakita naton nga nagbago, nakontat naman sa ilabisyo, wala nga aton gobyerno, naghatag man sing simpo sila para nga magbago man sa ilang nga pagpangabuhi. So far dyan, so good, no? Ilang operasyon, no? Since kita nag-observe man sa ilang operasyon sa bypass operasyon sa Maradista, sa ako po lang tao, so good, no? Mayo ang performance nila. Kasi sa buong apat din. So, ginabanapanak ka na masolba na yun, as soon as possible, ano bisa mo, Bishop? Dali tani matapos kag gina-apilar man naton sa aton nga barangay official. Obrahon Manila nga parte para at least hindi man mabudlay sa aton para nga maklear man ang remaining nga apat sa barangay. Okay. Mayroon ka pang mensahe, Medyo? Sa liwat sa mga pumuyo diri sa Banwasang Benavista, kung may nahibaluan bagid kamo nga may involvement sa illegal nga droga o kung anuman nga illegal nga bulwaton, palihog magpalapit kamo sa amon mga personnel o kung direkta sa akon para at least ang ina nga mga impormasyon nga inyo nabaton aton mabalidate kag kumbaga ang ina nga mga impormasyon matagaan sa importansya kag maobra man naton kung anong nagakadapat nga proseso para matapna o kung madula inang mga illegal nga mga bulwaton. Okay. Dan? So, yung no, si Major Jeffrey Ferrer, ang Chief Police ng Bonavista 20, sa Baybis ng Bonavista Police Station. Dali niya siya sa si Maras mga balita para ini sa Iloilo Newsline. Nabatian si Police Major Jeffrey Ferrer. Hipi sa Buenavista, Guimarasa Police Station. So mo tong iya nga pilar sa mga pumuluyo. Ilabi na sa apat ka mga kabaranggayan sa Buenavista nga tub-tub subong wala pa ma-drug cleared. So kung hindi ka mo siling naton kung hindi ka mo magbulig, hindi ka ninyo pagbuligan, hindi ka mo magkooperar sa inyo nga mga barangay officials, anada ang inyo pagpaningwa na. Wala gid sa madangtan kag hindi ma-drug cleared ang municipality sang Buenavista. Tanawan nyo blang Nueva Valencia yo? Drug cleared municipality na to kay tanan nga makabaranggayan sa Nueva Valencia ay gintingwaan to sang ilang nga mga public officials, ang ilang nga mga pulis to. Kay nagakooperar hasta ang mga barangay officials, ang mga pumuluyo. Tanawa, kundi drug cleared, may certification na sila, halin sa PDEA. Mayo lang pagpamati dira kay Joe Pinida, kay Atty. Jeremy Moreno. Thank you so much kay Mike Gaitan, Manuel Laison, James Doronila, ay Aser Epilepsia, Alan Scotia, Pawaki, na? Ay Joem Chris Mariti Bautista, Mariti, Nijima, Tupas, ay RJ Catedrillas, Sinaida Francisco, daraman si Jan Lucindo, kay Rizal Ortiz, Nginong Rizal, kumusta na, mayang gabida sa imo, kay Rosalie Garque, ay Hyper Oro, Jana Francis Diyungan, kay Mark Tan, Harold Santos, kumusta na kamo? Dina Merador Ambagan, kay Bayani Talaban, kumusta na sa kay mo? Ay Daiduna Bilya Talaban, kay Madonna Olmido, kumusta na kamo dira sa probinsya sa Guimaras? Kay Alan Icosya, kay Leslie Londonio, kag sa iyang pamilya. Kamusta na kay Juliet, kay Brian Barido. Ngayong gabi, kay Melrose Pinida, kay Sir Vernon Cabalfin sa Amerika. Kay Margaret Ann Kisora, kay Tintin. Mayo lang pagpamati. Kumusta na? Ay Jose Moralidad, Rosalie Caris Tribunal, ay Lili Tabita Saison, ay Chimar Kristen, ay Aliyah, ay Julie Gabito,
Tamtam Sales, Aldabon, kay Maninay gali Magdalena, Sales, Robert Pacardos, taga Hordan Gimaras kami. Sa taga Hordan Gimaras. Kay SB member 11 Sione, Eros 11 Sione kag kay SB member Hernani Galvez, kay SB member Cartel sang Binavista, kumusta na kamo dira? Okay lang kamo dira. Toledano, Tahom, Sofia Aguirre, Kilio. Kay Kenneth Saldivar. Musta sa nakabalik ka na? Benjamin Tamayo, kay Nonoy Arlan Galila. Mayong gabi. Diraman kay Pastor Ed Casidsid, kay Julian Bautista de Silos, kay MJ Catalan, Istember, Sally de los Santos, ay Kapitan Marjorie Gregorios, kag sa mga punong barangay da sa La Paz District, sa Mulo District, amuman kay Kap Borno, kon Kap Roberto Niño, kumusta na? Kay Randy Di Kilia, ara ka mo Japan, ay ni Joylyn, sa mga Di Kilia family sa Dumangas, kay Mayor Onal Goles, kay board member, senior board member Rolly Distura, kay Ili de Anoy, sa iya pamilya, kumusta na kamo? Sila Limas da Toledo, kay Sir Leo Sotaridona, kay Sir Leo Sombero, kumusta na kamo? Sa Chari Cyril, taga-Hodan kami, damo sinyo ba? Nonoy at Rene Cabalonga, Aileen Pinida, Jeffrey Bautista, Manuel Helen Tidula Di Tablan, kay pare Rafi Di Tablan na, Precious Cabalonga, Bambi Torbila Rivera, kay Action Mark Rivera da, Hisel Calataro, may gabi lang, kagay Sheila Villana Gaitan, mayo lang pagtanaw kag pagpamat. Kaya nanay mo kandi. Oo, kay Joy, kay Kuya JJ, kay Ina, kay Eliza, kay IC, kay Priya, kay Jamil, kay Tiffany. Kay Rizal de Cabalonga, kay Kapitan Ruel Malunes, kapitan sa barko, maninoy mo, kay Chirel. Mayang gabi. Sa mga nagapaubra balayda, base may ara daga plano pa, are load lift trading and services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sang mga building kapareho sa mga mansions, mga balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Paigo-igoon budget nyo. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M. Francisco Homes, Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor sa mga dalagko ng mga supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede may ninyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336, 0939-812-6336, o kung pwede man ma-email sa maria_rosim@yahoo.com. Sa mga may kasapatan da, may baboy, may manok, ang CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacinda, Conchita, San Dionisio, Iloilo, nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang inyo kwarta, alang-alang budget nyo, ayuan nyo kay Chiret Lucindo Diaz, hambalan nyo sugo ta mo. Basta bayaran nyo lang. Sa sunod, pagbalik nyo, hindi magkalipat sa Marso 14, ikanapulo katuig, nga anibersaryo sang CL Diaz Poultry Supply. May ara sila nga raffle draw sa mga nagabakal sang feeds, o ano pa ang ginahulat nyo? Magbakal na sang 5 ka kilo nga feeds pataas para makakuha ka mo sang coupon, kay basi isa ka mo nga mapalaron nga magdaog sang mga papremyo. Pareho abi isaksako nga feeds, ahakwaton mo, kung hindi ka dala, balikin, no?
Kinanglan may upod ka mo. Kay basi magdaog ka mo, at least may manughakwat. Bilang pagpasalamat ini sa CL Diaz Poultry Supply sa inyo nga tanan, may ara pa nga mga sorpresa nga nagahulat sa inyo. So, hindi na kamo magpadugay-dugay, bakal na kamo feeds, 5 ka kilo pataas para nga may coupon kamo. Okay? Sa mga listeners ka, mga viewers ta sa Sagwada, palihog lang i-like, Like, share, follow ang Facebook page namon nga Iloilo Newsline. Oo. Tapos hindi gid ka mo mag-forget nga mag-subscribe sa amon nga YouTube channel Iloilo Newsline man Japon. Kag i-turn on bell notification to be notified. Oo. Kaya kung maalang ka mo da sa Facebook page ninyo, ara sa YouTube, apasa nyo sa YouTube. Oo, kay Makita nyo datanan nga broadcast. Okay? sometimes stop na dan ang Facebook ka Facebook? mo na Oo. para clear version. Sa YouTube. Kaya Sir Cabalunos umayo lang ang pagpamati kay Noel Cabubos. Kay Sir Jonathan Cabrera sa Tagamor nga nagapamati man nga tanaw mayong gabi sa mga pulis naton sa ICPO, sa IPPO, sa Campo Delgado, kag utom malabutan sang signal kag pag sa mga nagatanaw no, sa Negros, sa Nopo, Bacolod City Police Office, sa Capiz, kumusta na kamo? Dira tanan, no? Kabay pa nga okay lang kamo dira, no? Hindi ka mo makalipat ha, Iloilo Newsline. 51 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan tang isa pagid naton kabalita. Parte ni sa vehicular accident. Kita mo sunod-sunod nga mga aksidente sa salakyan kalatabo be, no, sa probinsya sa Iloilo. Oo, sang pagkato namon sa series paglakat kili sa series may damo to nga may mga officers gapang priso. Oo, te. Be careful gid ka mo. Amo na kung mga ras-ras ka mo. Look at the roads. Prisuon gid man ka mo na. Inanglan, hindi ka mo magdala kung nakainom ka mo. Don't drive kung nakadrink ka mo sang makahulubog. Oo. So don't drink kung madrive ka mo. Amo gina dapat isupi ay kalabanan nga nag-aksidente ang mga nakainom. Oh? Abi nila okay pa. Masinisa nga okay inom ta. One for the road. Dugay-dugay. Why nasang road? Kaya nga ato na sa kanal. Nagtupa na sa kanal. So kung mahimo pa lang, hindi ka mo magdala kung nakainom ka mo. Pauway ka mo, bilhin yung slakyan nyo para likaw sa aksidente. May lang pagpamati kay Josie Lagman gag sa kay William, no? Sa mga nagapangita sa itlog. Di na to noy diri noy ang iya to kapan. Ari. Sa mga nagapangita sa itlog. Gusto nyo magbakal sang itlog, kadto ka mo ana ito sa Iger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara. May ara silang telephone number 523-0039. 523-0039. Ang itlog sa Iger Farm, preska kag barato. Way nga gadugay, ginabakal dayon. Pero damo to sila subong sang stock. Kay damo-damo manok nila nga Lins Batangas sa Cebu. Nga nagalabot, nagpangitlog, damo to, itlog. Baka kadto mo to, bakal ka mo sa Iger Farm, ginapanagihan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man kamo makatawag. Ari, lista nyo. 0947-856-4729. 0947-856-4729. Lista nyo. Bakal ka mo to. Barato na da kag garantisado itlog nila. Like ya sa iban dahil nga pagbuka mo, nagapi na ni Maho na kay Bango, daan na itlog nila. Niya da bago. Ara lang sa Iger Farm. Liblados. William, okay lang. So, balikan tani ang party sa vehicular accident kag mga crime volume sa probinsya sang Iloilo. Di ang vehicular accident ikumpara mo nagdigad nga tuig, nagnubo-nubo sang 33%.
No, 33% ang pagnubo ya. The same period, January to March 5. No? Nagdigad to kay subong to kumpara, may 33% nga pagnubo. So, kabay pa nga hindi na ni madugangan pag nga sunod-sunod nga mga vehicular accident. Unlike sa nagdigad tong tuig, damo gito. No? Subong nga matamat man, bangod nga, nagapinasigurbot lang. Along-along ka mo, pandemic na daan, base pagkatapos nga, maaksidente ka mo, positive ka mo dason sa COVID. Amo nang ang halungan nyo. So, kung parte sa crime volume, 34% ang pagnubo. The same period man, January to March 5, ang crime volume, amo na yung mga karnaping, robbery, homicide, murder, mga munabla. Ang mga insidente nga nagluluntad man sa probinsya sang Iloilo. Yari si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero, ang PIO sa IPPO sa aton siya mapakigangutan. Ito si Johnny, no? Punta na sila na data sa 2020, January to March 5, compared sa 2021 na ito of the same period. Nakita natin na ako ang ginubo sa mga vehicular accident. At ang discussion ginamit ninyo na recently, asod-asod na may incidente sa involving ining mga vehicle, no? Kung ang ato data atong pagkatanawon, almost 33% ng aton vehicular accident sa mga naglubo sa mga tuig compared sa last year. So, anong kalabanan ng mga naka-record dira sa inyong aksidente? Pero kalabanan din sa aton nga data, no? Actually, silang specifics ba dito ako, no? Pero sa akong pagkakita sa mga data before, nga ang nagapanguna diri hapon ang aksidente sa motor, no? Ini siya kalabanan nga katabo sa mga kabanuhanan nga hindi diri nga layo sa sentro or layo diri sa syudad, no? Ironic because nga kung tanaw nato damo sa mga motor diri naglabay sa mga dalanon sa mga metro towns naton, pero ang ini mga aksidente na record most laban-laban sa mga layo ang mga kabanuhanan. Daw pila na ka-aksidente sa salakyan ng nagakalainabo kag madamo ang mga nagatabok sa dalan, nagakabungguan. Ano ang primary reason sa inyong pag-imbestigar? Sir, kalabanan sa mga chief of police nga ito na istorya, especially ni mga chief of police ako sa DN, nagambal nga dako tang crime volume nila, amo ni ang reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries, and damage to property. Ang kalabanan si Sir nga rason amo ni nga hubog ang mga driver hubog ang mga driver sa mga motorsiklo. That's why sila disgrasya. Oo. May arap man nga mga pulis kita being nga nagakandak sa nga checkpoint o kung naga-check from time to time para nga mangin aware kag malikawan ang mga nagadala sang salakyan nga nakainom. Actually, ating random support sir permit na siya, no? Kay mandato man na sa hinamando sa ating provincial director nga si Police Colonel Gilbert Guerrero sa tanan niya mga chief of police na dapat patayunon ang random checkpoints, no? Especially sa PO sa Kakabihon na kung sa DN na muna matami nga mga PO nga nagaka-aksidente ning mga biktima sa motor kag sa salakyan man, no? Kag gari mabalataman Sir Johnny Abi nga madamo sa tining insidente sa mga remote ng mga barangay, mga alagyan. Tapos sabihin ginasalig natin tani ini sa mga kalad natin, kaya sa ating mga barangay official, na sila mismo man, mag-check no, sa ila area para malikawan ining mga aksidente sa gaga-involve sa ilaman pumuluyo. But again, as I said earlier, sige-sige niya ang random checkpoints na ginahiwat sa ating mga kabanuhanan sa bukod sa probinsya. Hindi ba lang sa una daw may-ari kita ning ginastadihan sa mga chief of police ang kung ano oras nag-occur ang aksidente, ang krimen, hindi ba? Ano arap ang subong? May kita tawag na crime mapping na sa Sir Johnny. Crime mapping kada may crime clock man na siya, no? Diin damo nga din sa lugar sa ilang area of responsibility ang damo
aksidente kag anong oras yes. Kag sa subong sa Johnny amo man gyapon ang ginahamba naton o ginatabi naton nga tool no gamit yung atong mga chief of police para man ma-ensure nila or mabalaan nila kung din ang i-prioritize nila for deployment kapag handa sa checkpoint para malikawan ining mga aksidente. Pero again, ang aksidente, Sir Johnny, wa igid man nagalusin siya nga matabo mo. Oo. Amo na siguro na padayon sa gihapon. Naligay gani diri sa Santa Barbara, aga pa lang, way pa lasutso, 3 na kaasod-asod sa aksidente. Isa pa itlako ang dalan diri sa pakato sa syudad, no? Kumpiyansa ang ato mga motorista kay 3 lanes na. Was na katalagan without even realizing sa unhan may ara nga U-turn sa piyak na lane may U-turn man no kag kang ginagani si Johnny if you notice medyo gataliti kag ako mismo nga naga-drive man nakita na ako niya medyo madanlog ang dalanon kung gataliti kag ini siya mga factors man kun nga ang madamo sa aksidente nga nagalungkad diri sa probinsya sang Iloilo amo na gani si Johnny nga wagi kita naga-untat sa pag disciplinate sa aton nga mga reminders sa ating mga pumuluyo na dapat aganagan sa pagpadalagan kag kung magpadalagan gani especially ang ating mga motorista magsuksok sa mga helmet kag kung nagaulan kag kung di kabisado ang terrain maghagan-hagan sa ilang pagtapak sang gasolina no para malikawan natin ang aksidente pag hindi na magdamo ining aton record no sa mga homicide gani physical injuries kag damage sa property nga nagkarin sa tungkol sa reckless imprudence no. Nubo crime na incident. Sa index crime natin Sir Johnny, nagnabo sa 34% ang nagnubo, no? Bali, December sa period. December period, no? So, hanggang last year, may ara kita 131, subong may ara lamang kita 113, o kung 58 nga ginubo sa incident natin sa index crime. So liwatong ko 33% ang pagnubo sa vehicular accident and 34% ang pagnubo naman sa index crime o kung crime incident. Balikat. 33% ang sa vehicular accident. Vehicular accident, 33. 33, oo. Ang So, index crime naman, 34. 34, mga 1% lang ang distansya na Oo. So, amo na, from January to March 5. Yes, sir. Amo na itong data. I see. Sir, thank you so much. Pagi diri sa Iloilo Newsline. Kaya thank you so much man kag good luck sa Iloilo Newsline nga bantog na gid diri sa probinsya kag siyudad sang Iloilo. Thank you so much. Nabatian si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero, ang PIO sang IPPO. Sa motong silingya nga 33% ang pagnubo sang vehicular accident. Bisan pa nga mayara nga sunod-sunod nga mga aksidente sang salakyan nga nagaklay na sa probinsya kay may data sila sa nagligad nga tuig kag sa subong nga tuig. Mayo lang nga pagpamati kay Ma'am Celia Davila, no, co-teacher ni Ma'am Harrieta Consular Alvarado. Engineer Joey Diaz is watching. Thank you so much. Jack, retired police officer, Jack Cabansal. Thank you so much, man. Sa pagtanaw kay Major Bermejo, ay Major Jose Ray Pabalan. Thank you, gid. Kay Lieutenant Gary Diaz. Salamat, gid, sa pagtanaw kag pagpamati. Kay Lieutenant Colonel Robin Siason, kay Executive Master Sergeant Pinwila. Musta na bata mo? Second year na sa PNPA. May ara pa be? Tami ba? Ma-COVID kita. Kay Ina. May lang nga Ako na alarm pamati. clock mo. Kay Dimar Bibit. Thank you, gid. Sa pagtanaw kay Lorlena Yanson Kaninsya. Salamat, gid, sa pagmonitor. Harap na. Si Noela Custodio kay Brian da. Nelia Gamayon. Kay Paul Tarosa. Thank you so much. Kay Sheila Toledo. Kay Mama Arlene Tarosa. Kag sa mga manunodlo sang Iloilo City National High School.
kadtuan ta ang update sa COVID, no? Kung pila na lang ang pila na kabilog na infect naman sa buong adlaw sa Western Visayas, sa Pilipinas o worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines. Source is doh.gov.ph. New cases 2,668. New recoveries 171. New deaths 7. Total active cases 41,822. Total recoveries 546,078. Total deaths Oo. Total deaths 12,528 Sa ano na? sa Philippines. Okay, amo na na. Oo. Damo gid tapos nagtaas pagid ang total active cases. Pila? Naging sang una 31,000 pa lang, 41 na subong. Wow, mga 10,000 gid ba? Oo. Sige. Ang sa worldwide. Worldwide, source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 117,827,692. Nag 117 million na. Wow. Total Oh. Total recovered 2,613,822. Total deaths 93,510,108. So nagdamo nagit ang COVID na infect. Oo. Na-infect. Ang kabay pa nga maghalong gid ah. Oo. Iloilo Newsline COVID Update. Sa mga pumuluyo sa Barotac Nuevo, Barotac Viejo, sa mga Paklibardas, Barotac Viejo, sa Banate, sa mga listeners naman na sa Banate, kag mga viewers, kumusta na kamo? Sa Dumangas, kumusta na? Okay lang kamo dira? Nueva Valencia, kay Nining Arne, kay Ning Almera, sa batch sa 1990, dekada 90. Sa St. Joseph's School, Lihas de Jesus, branch niya dito San Miguel Hordan, Guimaras, kumusta na kamutanan? Okay na. So, sa iban pa nga wala pa matamyaw. Kay Kwan gali, kay Iboni Bansis Andoloy sa Macau. Sa mga kilala yada ba, salamat gid sa pag-subscribe sa YouTube sa Iloilo Newsline, salamat gid. Kumusta na kamutanan da, halong gid kamutanan tanan. Mga Pinoy da, halong gid. Kabay pa nga okay lang kamutanan. Diri lang kita kutob. Wala na kita sa nga tinion sa aton nga pagpangalagad. Agi sa Iloilo Newsline. Ini ang inyong mga alagad. Shixie Faith Camacho Diaz. Kag ako naman Johnny Yanson Diaz. God bless us. Damo nga salamat kag mayong Gabi, Pilipinas!